Tiruhan si Sir Mariano Antonio 𝗧𝗓𝗏, known ni siya as Marton 𝗧𝗏. And then pila edad bang? Wala pagitasang concrete nga ano sir kung pila gid iya edad. Kag sa mga alas 8:05 sang siniman nga gabi, gindala siya sa San Carlos City Hospital but was declared dead on arrival by Dr. Jose Maria Perez Jr., ang attending physician. Anong igo yan, ma'am? Ang tapagid ka ano kay based naman ang result sa iyang autopsy or any medical result, basta ang initially kaganina may igo siya somewhere sa may dughan nga bahin sa iyang lawas. Suspect, ma'am? As to the suspect, ginaano pa naton subong ang identity kag kung sino gid ini sila kay wala pa gid sang may nakuha kung as to the suspect kag sa motibo. Bila man siya mamaya starex na puti o ginsakyan sa mga suspect outro nimo. Amo pa ginang aton nga dapat i-prove kay under investigation pa man ni siya. So we'll disclose kung ano ang maging result sang aton nga investigasyon. Ano nga armas ang ginagamit, ma'am? As to the firearms used, wala pa gid sang konkreto man nga ano gid nga result. Ano yung designation ni Sir Marton 𝗧𝗏 sa San Carlos? Si Sir Marton 𝗧𝗏, isa siya sa known personality diri sa San Carlos. Siya ang Vice President sang Emerald Corporation na siya sang nagakalain-lain nga private individual. So and then siya man na ang matawag nato nga advisor sa provincial capital. Ma'am, may mention sniper. Anong possibilities naman? Hindi tapagid ano no, pero one of the angle nga ginalantaw naton kay wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok, ano pa wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. So may mga security man siya, ma'am? May ara siya nga security, pero wala amo ganing hambal ko, wala gid gawa nabatian ang lupok, ano pa wala sila ka-react dayon. PNP personnel niya security na. May private ano na si sir. Kaya hindi man siya public official, ma'am. So subong ang status, ma'am, anong matabo dire to the family's decision? As to the family, wala pa ta kabalo kung ano gid ang sang family kay gusto nila anay sa subong magpabilin nga private ang ilang status. So wala pa man silang istorya, ma'am, sang police? Wala pa gid. Wala man motive pa subong, ma'am? Wala pa gid ta may nakuha. So mapaabot lang taguro kay undergoing pa man ang aton nga investigation. Pursuit operation po ko. Still conducting the hot pursuit. Kag na alert na naman naton ang mga neighboring municipalities and police stations about this. Antes siya gintiro, may nagpa-record sila mga death threat kay anong sitwasyon na kapag-angot sa San Carlos PNP? So far wala sa mga record nga nagakaangot sa iya nga pagkapatay sa mga gabi. Sa family, ma'am, why sila sa may nasugid? Wala pagita naka-istorya sa family actually. Okay, Sila naman? Person naman? Police Lieutenant Ruby Aurita, the PIO sa San Carlos City Police Station. Thank you. Mga kaksyon, nag-interview kita sa Deputy Police ng San Carlos PNP. Ang Aksyon Radyo nag-live report kita sa gihapon diri sa Garden of Saints, no? Diri gindala ang patay nga lawas ni Mr. Marton 𝗧𝗏, no? Amo ni siya ang personality nga gintero sinigid lamang mga alas 8 ng gabi sa gwa sang opisina nga about to go home na ni siya tani nga masakay siya sa nga salakyan o galing amo na ginluthang sang isa ka lupok malang ang nabatian mga kaksyon. And then tumba ini siya, naghapa o nagpungko tapos naghapa sa lobby mismo sa iya sining office, no. Once again si Marton ini siya consultant for hospital operation sang NEGROS Occidental government under kay Governor Jose Lacson, no. Kag negosyante ini siya, no, diri sa Bacolod. I mean sa San Carlos, kag pila ka portion man diri sang NEGROS Occidental mga kaaksyon, no.
dati political consultant man ni siya, no? Sang First District Congressman Jules Ledesma, mga kaaksyon, no? So sini matino ng pamilya, hindi pa gin maghatag any statement regarding sini. Ongoing pang ila sini nga investigation, mga kaaksyon. So far wala pa gid sa may mahatag din sa ginarespeto naton any personalities from the public officials nga mga kakilala niya, labi na gid si Governor Eugenio C. Lacson, Mayor Rene Gustillo kag iban pa. Ati ini ginakabig gini siya, mga kaaksyon, ati ka-aliado man sa ila sining grupo, no? Mga kaaksyon, no? So sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod baga report live diri sa syudad sang San Carlos. Kung makita nyo, tinaga-raya sinimatiniyon ang mga salakyan diri tanang ti pamilya kag pila ka mga suod ng mga abyan